Gindesisyonan sang mayorya sang transport cooperatives sa syudad sang Iloilo nga mag-updanay sa pagpatigayon sang transport holiday o kon pag-untat sang biyahe sa Lunes sa Marso 23. Ginkumpirma ini ni Mr. Raymondo Boyeta Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, kasunod sang ila pagpatigayon sang pagsinapol kahapon. Pahayag sini mahimo maapektuhan ang tanan nga ruta sa syudad. Sa bahin sang Western Visayas Transport Cooperative, nagabiyahe ang modernized units sini sa apat ka mga ruta sa syudad nga amo ang Tagbak Terminal, Mohon Terminal, Diversion Highway, Kagharo CPU. Suno kay Parcon, padayon pang ila pagpanawag sa dugang nga mga grupo sa Western Visayas agod mag-upod sa sini nga kausa. Pahayag sini pila ka semana na sila nga nagahipos sa apang wala man sang gihapon sang mihura bangod wala gihapon sang suporta nga nagatupa kag ginsuspende man ang ila ginahingyo nga saka sa plete. Nauna na nga ginpahayag ni Parcon nga labot na sa 100,000 pesos ang ginapamirdehan sang ila kooperatiba kada adlaw bangod sang pagtimbuok sa presyo sang gatong. By Monday na ma-transport holiday kami. Sa iba nga ma-transport ko, kadamo sa ruta, ng kada ruta, may mara nga mga transport cooperative na nag-operate sa kada ruta. Majority sa tanan, masya tanan ruta, sa by Monday, why sino yung biyahe, upod sa aton dire nga mga traditional na mag-ungkat ng biyahe, tungod ng kasi nga inisubong, 1,000 inisubong namon tanan-tanan, kay mag-dipos lang kami. Sa simana, mabot na 1 month, na wala gyapon sa miura, wala gyapon suportan gobyerno nato, no? Sa WBTC, kapilihan ganisa 100,000 a day. Din kami siya makuha po, hindi kami mag-pressure o pagpabati sa gobyerno naton. Kaya dapat pamatian kami, kaya dapat ang suporta ng subong. Kung transport kami once nga mag-ungkat kami biyahe, kada mo, may tiktuan.